Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, swab specimen sa mga market vendors ginbiyahe na sa Cebu. Ang resulta posible karon nga adlaw. 4 ka mga pangayaw nga sakada nagpositibo sa COVID-19. Sa balita nasyonal, pagpili kay Velasco bilang House Speaker, peke suno kay Cayetano. Hagna nga nagadeklarar sang child marriage nga illegal nakapasar na sa ikaduha nga pagbasa sa Senado. Sa balita international, mga infected sa COVID-19 sa India masobra na sa 7 milyones. Sa sports, Lakers ginhalad kay Big Brother Kobe Bryant ang NBA Championship. Sa balita entertainment, megastar Sharon Cuneta magaretiro na sa showbiz. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang naglain-lain nga sahi sang online sellers. Maayong aga Bacolod, mga agabilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Oktubre 13, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kainas ang kagahon ng low pressure area ang nakita nini sa 355 kilometros na sidlangan sa Surigao City sa Surigao del Norte. Ang hangin habagat na nag-apekto sa gihapon sa nakatundan nga bahin sa Luzon. Ang Palawan kalakip ang Kalayaan Group of Islands ang mangin magalumon ang kalangitan kag may lapta-lapta nga pagpanalithi kapag panaguob bangod sang LPA kag hangin habagat. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagat na nasidlangan padulong nabagat na nakatundan ang mapatyagan sa Visayas kag ang baybayon mangin na mahinay tutob kasarangan ang dapya sang balod. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mapatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na las 5:47 sang aga magatunod naman karon las 5:37 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning naliwat sa aton nga mga Facebook followers, no? Diri sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Ara gyapon si Migota Alex Monteza nagapadayon. Sila niya nagapadayon. Mary Jane Mendoza, Heaven sakay Chesa Zanziel Takapan Vistar. At tamyaw ilang Vistar families ang Barangay Puok, Sitio Kansaghaw. Din sa nga lugar ang Barangay Puok. Butlang. Huwag kakadto pa din sa Barangay Puok? Dula pagit. Subulan ko na ganikabati eh. Ay, ina siya? Sa Barangay Okay. Puok. Apong Alagos. Good morning man. Kay Franco Osorio. Kag kay Bia Jonathan. Jocelyn Arisevita Olak. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbinas. Sa kay Vanessa Mayo. Hello again, Action Boy and Miss Beautiful Dorel. Hello, Energy fans. Action Boy, congrats to your team. Bo, akong dia team Lakers. Sadya nga game last night. Actually, doon, way makunos. Sadya man, kaya tinagdaw gabi ang Lakers. Sadya na mga Lakers fans. Pero as far as the game is concerned, hindi sadya. Kaya kadako-dako, abanse. God. Naglambot pa sobra isa ka Nung bulan. first quarter, kunong abanse, kunong action. Daw isa daw pang isa ka quarter. Daw pang isa ka quarter. Pang isa ka quarter, ang abanse, sang ano, sang... Teka lambot, yatang sobra isa ka bulan ang ilang abanse. Araw-araw ka man sa isa ka bulan nga. Teo, isa ka bulan, may 30. Gano'n 33 pa. Sige. Jesselyn Andrada Tiangson. Shout out lang rin kay Natalie kag Annalyn. Edsel Claridad. Patamyaw ko na gali kay Papa Edmundo Claridad. Dira sa Barangay Tabunan, Bago City. Always na daga pamati. Okay. Si Quandra, si former Barangay Captain Amparo Claridad. Good morning, man. Gladys Noble. Dira sa Barangay Maaw. Good morning sa imo. Aubrey Guto. Kagay Ray Pendon Casio Montilibono. Si kilala ko ni Kagawad. Yes. Kagawad sa Barangay Handumanan. Oh. Ray Pendon Casio Montilibono. Good morning man sa imo. Nag-reply si Dennis sa comment ni Ma'am Van. Ang bayaw, wish ako nung sadihan. Dennis, Diyos mio. Move on na. Move on na to. Kaya hindi lang ito yung magdaog. Ha? Move on ako kay dayon, di ba? Naunsa man ka daw. Bawi lang sa next year. Okay. Yes, kay
Hambagay nila bilog ang bola. Bilog ang bola. Bilog yun ba? Hindi mo Bilog pwede ang bola kag dilaw ang buwan. Yes. Anong lab? Ang muna. Kagbot silingon, pwede pa sila makabawi dason. Correct. Ano mo na yan? Sige, move on na din sa... ang bagay na makapatensi mo. Kay Zandra Baran, good morning, ka-action boy. Kag-action Dorel, gwapo ka na action boy. Oh, thank you, Dan. Alert na. Sige na, thank you. Buy, ano, sila tabla. Pontevedra. Tabla. Thank you, Danay. Hindi. Hanging mabalala. May aga ka-action sa gwapo, action boy, gwapo. Action Dorel. Ay, sabat yan, din niya. Sabat mo itong buyag. Wow, buyag sana all. Action boy, may greet lang ko gali happy sige. birthday. Happy birthday kay Inday Althea Ating Estiler. Birthday sa Birthday gali ni Ateng? Oo. Happy birthday, Ating. Teng, happy birthday, Teng. Yes. So, enjoy your day and God bless you. Kay Zandra Baran, action boy. Mayong aga. Kaksyo. Ay, nabasa ko nagaling. Sulit doors. Kay Mercy Flores, good morning, action boy. Action daw watching from Hong Kong. May typhoon to kuno action boy. Signal number 8 to kuno yaho. 8? Oo. Nakibot mo na yung signal Signal number 8 gidya kuno. Halong gida Ma'am Mercy ha sa Hong Kong. Hala, signal number ano pala. Signal number 3 pag action mo matsyag mo. Nakita daw talenta sa 5 5 eh. lang yan Pilipinas. Dito ya number 8 gid siya. Halong gida ma'am ha. Keep safe gid. Kaya Chris Alegante, good morning mga idol watching here from Lambunaw, Iloilo. Kaya Liza Joy Ilon Amoroso, ma'am, good morning, happy Tuesday morning, Sir Boy and Miss Dorel. Hello to our President Dennis Richard Tiboroma and to all Energy Fans Club watching live from JR Torres Subdivision. So bago Bago na? Ay, hindi ganito. Sumag. Sorry. Ara sa singkang. Ay, sa singkang? Sige, Dor, sa Iluhagi, Dor, sa lugar. Last. Good morning. Kay Joanne Cabaya, good morning. Kay, adra sa may Manville, siya kuno action boy. Manville Royal. Standby na kita. Later naman ang iban, later. Later naman sa standby sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginbiyahe na padulong sa siyudad sa Cebu ang specimen sang 1,764 ka mga public market vendors nga nagpaidalom sa surveillance swab testing sa Bacolod sang naligad nga Sabado. Sunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head on Market, Domingo sang hapon sang natapos ang encoding bangod sa kadamuon sang nagpa-test. Ginapaabot ni Pineda nga magwa ng resulta sang test karon nga adlaw Martes. Ginpaatag ni Pineda, sarang sa gyapon nga makapaidalom sa swab test ang mga market vendors sa pribado nga laboratorio o kung pwede man nga makaschedule ang syudad sang surveillance testing. Sa Dabunuan, si Mayor Bing Leonardia ang nag-issue sa Executive Order No. 66 nga nagamando sang mandatory surveillance testing kasunod nga ang merkado ang ginakadtuan ini sang nagkalaylain nga mga tao sa kada adlaw. Padayon ang zero backlog sa extraction team sang syudad sang Bacolod sumarog positibo sa COVID-19 sa kada adlaw. Ginpahayag ni Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sa extraction team ang listahan sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Biyernes kag Sabado nga adlaw ang na-extract na o konasaylo na sa isolation facility samtang padayon ang pagkuha sa mga nagpositibo sa Domingo nga adlaw Oktubre 11. Ginakabig ni Pineda nga dako ang mabulig sang zero backlog sa tuyo nga hindi na maglapta pa ang virus. Suno kay Pineda, dako ang posibilidad nga magdamo ang COVID-19 cases sa tion nga hindi ma-isolate ang COVID-19 positive. Padayon ang panawagan ni Pineda sa kooperasyon sa mga nagpositibo agod sa o kumpara sa kaayuhan nila kag maproteksyonan man ang ila pamilya.
Ginatunan karon ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia ang paglift o kung pagkakas ang pagsira sang 3 kadalagko nga merkado sa siyudad sa Bacolod sa adlaw sang Domingo. Ini naman naging pahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga mong chair sa Bacolod IATF. Si Mayor Lunardia ang may existing Executive Order number 50 angon sa pagsira sang Libertad, Burgos kag Central Market para sa disinfection. Sunod kay Familiaran, may pila ka mga public market vendors ang napangabay nga tugutan sila nga magbaligya sa Domingo nga adlaw. Dunga pa ni Familiaran, tunan sa karon ang posibilidad nga pagpatigayon sang Bacolod City RRMO nga disinfection sa Sabado sang gabi. Ginaabi-abi ni Familiaran ang nga proposal kay gakonsulta ni Lunardia sa Emergency Operations Center. Well, I think ginakonsita nga ni Mayor Supong. Ang doctor na tunan kung masalangan sang report na disinfect. Sa Saturday, gabi, tapos para sa kaaga, baligya sila. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Nakabaton sa reklamo ang talatapan ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran sa isa ka concerned citizen angod sa pag-operar sa pila ka mga video bars sa syudad sang Bacolod. Suno kay Familiaran sa idalom sang GCQ o kon General Community Quarantine Status sang syudad, ginadilian ang pag-operar sang video bars. Suno sa Vice Alcalde, base sa reklamo ginalegar, may nag-operar nga video bars sa Barangay Villamonte, Dalan Lacson kag iban pa. Ginendorso ni Familiaran ang reklamo sa City Legal Enforcement Unit, Bacolod City Police Office kag Permits and Licensing Division. Ginatugyan man ni Familiaran ang mga barangay nga aktuhan ang ini nga reklamo sa ilang lugar. Ang Bacolod ang may City Ordinance number 356 nga napasar sa tung 2004 angod sa pag-regulate sang noise pollution. Una na nga nagmando ang DILG sa mga LGUs nga magpasar sang ordinansa nga ginadilian ang pagpatigan sa video kay kag magahod ng mga aktibidad para hindi madistorbo ang estudyante nga naga-online class. Video kitas niya, may existing ordinance na kitas na. Nga dapat hindi na yung batian sa buwa. Dapat kung may business, kung the video kay business na. But under sa quarantine status natin sa buwang, ang video kay bars is not allowed to operate. Duga nga pahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa iban pa naton nga balita lokal, 4 ka mga migratory sugarcane workers o kung pangayaw nga mga sakada ang nagpositibo sa COVID-19 sang silang ginpaydalom sa RT-PCR testing sa pag-abot diri sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Incident Command Team Commander Sefar Gerard Cailian, ang 4 kabahin ni sa kapin 300 ka masakada nga nag-abot sa Negros Occidental sa 2 Oktubre 9 halin sa probinsya sang Antique. Duha pa ni Cailian, ginkuha ng 4 sa quarantine area kagin silo sa isolation facility sa siyudad sa Silay. Ang 300 ka mga sakada amo ang una nga batch nga naabot sa probinsya kung magtrabaho bilang manugtapas sang tubo sa siyudad sang Kamangalan. Sila ang una ginswab sa pag-abot sa Bradco Port, Bacolod, kagin quarantine sa ila ginatiniran nga quarter. Suno kay Cailian, ginahulat pa ang resulta sa iban nga swab test, samtang gintugutan naman nga magtrabaho ang mga nag-negatibo. Ginatos ka mga taga-Antique ang nagapangayaw bilang karga tapas sa tiyon sang harvest season sang tubo diri sa Negros Occidental. Tagang positive, no, transport na natin pakadto sa Silay quarantine facility. May ara may isa kabilog. Ang subong daw may 3, no. So 4 na subong tanan ka migratory workers ang aton nga daw nag-positive. Si Provincial Incident Command Team Commander Sefar Gerard Cailian. Duha ka mga batch sa migratory sugarcane workers sa konsakadang nag-abot sa Negros Occidental halin sa Antique kahapon sa aga Lunes. Ginpahayag ni Provincial Incident Command Team kung PIMT Commander Sefar Gerard Cailian alas 2 ng kagahon sa nag-abot sa Bradco Port ang 110 ka masakada kag 103 naman alas 4 ng kagahon. Sila ang gilayon nga ginkuhaan sa RT-PCR test kag gin-quarantine sa quarantine facility sang ila pagatrabahuan nga banwa o kon syudad. Dugang pa ni Cailian ini nga mga sakada natala nga magtrabaho bilang manugtapas sang tubo sa banwa sang Binalbagan, Isabela, La Castellana kag syudad sang La Carlota. Apang antis tugutan nga magkatrabaho kinahanglan anay masiguro nga sila ang negatibo sa COVID-19. Sa kabugusan may 500
56 na kamasakada halin sa Antique ang nag-abot sa probinsya umpisa sa itong Biyernes. Nangin problema sa sugar industry sa Negros Occidental ang kakulang sa farm workers bangod kilabanan sa maini ang nagsaylo na bilang construction workers bangod man sa mataas nga suweldo. Nagpapanaog naman si Victoria's Mayor Frederick Palanca sa Executive Order number 44 nga temporaryo nagasira sa Victoria City Hall lakip ng annex buildings kag mga talatapan umpisa karon nga adlaw Oktubre 13 tubtob buwas Oktubre 14 para sa disinfection. Ang executive order ang gin-issue kahapon nga adlaw Lunes. Nasaad sa mando sa alkalde nga may na-record na nga local transmission sa COVID-19 cases sa syudad kag may isa ka empleyado sa syudad ang damlag lang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Palanca, kinahanglan sang kapin duha kadlaw para sa mailid nga disinfection sa City Hall kag magapatigawan man sang contact tracing sa close contact sang nagpositibo. Nagdegatibo na sa COVID-19 ang 8 ka kapulisan kag 2 ka mga preso sa Bacolod City Police Station number 2 nga sadto nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Police Captain Junray Batadlan ang Acting Chief of Police sa Police Station 2 ginatapos na sang 8 ka mga pulis ang quarantine kag nagahulat pa sang certificate antes nga magbalik sa serbisyo. Samtang nagnegatibo na sa COVID-19 kag natapos naman sang 2 ka mga preso ang quarantine period rason kon nga ginbalik na ang mga ini sa presohan. Pagpahayag ni Batadlan mas madugangan na ang personnel sa Police Station 2 tungod hindi na kinahanglan pa nga mag-deploy sang pulis sa quarantine facility agon magbantay sa kulot ginatiniran sa mga nagpositibo nga preso. Sa karon ang mga namadakpan sa nga Police Station 2 ang ginapatiner sa isolation facility kag ginapaydalom sa swab test agod masiguro nga wala ini nga dala sa nga virus. Nakabalik na naton mga ang duwa ka preso nga na positive funding. Then naton ng mga personnel ta sa police station to nakabalik naman ang iban. Pero ang nag-positive na 8 ka personnel ta ongoing kailang quarantine sa Subong. Pero sir, negative na sila, sir? Negative na sila. Gawalat na klasang certification. Kabagin sa ang payag ni Police Captain Junray Batadlan. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, nagsungka sa 94th Infantry Battalion sang 3rd Infantry Division sa Philippine Army ang mag-amay nga nagpakilala sa aktibo nga miyembro sang komunista nga grupo. Ang amay nga nagsungka ang kilala kay alias Joker, 40 anyos, samtang iya bata nga lalaki, ang kilala kay alias Jacking, 16 anyos ang edad. Sunod kay Public Affairs Officer Army Captain Oliver Usog, nagsungka mag-amay bangod sa kabudlayan sa ilang sitwasyon sa kabukiran. Duha pa ni Usog, ginpahig sang amay nga bisan maano ang matabo, madakpan man sila sa gihapon sa mga soldado nga padayon ang lapnagon nga kampanya sa mga lugar, ngayara sa impluensya sa mga rebelde nga grupo. Si Joker ang ipahig nga miyembro sang unit militia, samtang si Jacking naman isa ka medical officer sang Centro de Gravidad Platoon sang Central Negros Front 2. Ginsungka sa amay isa ka kalibre 38 nga revolver, samtang ginsungka sa batang isa ka kalibre 30 nga Springfield sniper rifle. Pagagahayag ni Usog, si Jacking ang na-recruit sa mga rebelde sang ini ang 11 anyos pa lamang, kagalakip sa grupo nga nakaengkwentro sa mga soldado sa tuong Abril 19 tuig 2020 sa Santo Tugas, akong Sitio Tugas, Barangay Carabalan, Siyudad sa Himamaylan, sa diin napatay si Second Lieutenant Ralph Amante, Abibico, kag duwa pa kaiban nga mga soldado. Action Radio Philippine Standard Time, 7:27. Kag para naman sa complete management. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Sige, good morning Liwat, sa kay Phil Alonsagay, Remia Garcia, Kapitan Leopoldo Duran Jr., kay Rodely Gumayan, Mayang Agaman, kay, ato ba lang aton nga, ano ganina, ng 4-piece bala? Si Go Action Boy. Yanan ko lang, ng 4-piece bala, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom nga programa sa Action Radio. May mga estudyante kita nga pilion nga pwede maka-avail sa cellphone o kon laptop, tablets dili, no? Magamit nila sa ilang online classes, no? Kay mga damo estudyante nang problema wala no. So, ang imo mo lang dira pwede din siya sa estudyante sa elementary, secondary, katulad college level. Nga naka-enroll Kasi why kaya naka-enroll hindi ka pwede. Hindi Taga Negros Occidental lang, kalakip sa siyudad sa Bacolod. Mga estudyante nga wala cellphone o kung tablet, may pinasahi nga istorya sa paghimakas o kung pagtinguha para makatapos ang ilang pag-eskwela. Paano maka-entra? I-like anay ang kag i-follow ang official Facebook page sa Action Radio Bacolod. Kag i-share ang ini nga post, no? Kag in-post na mo. Ipadala mo istorya sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod. Kilakip ang imo retrato kag butangan sang subject nga ARB, kung galing ang ganyan pa ng quotation open quotation, ARB 4-piece, close quotation. Ilakipan sa imo mensahe ang mga masunod, ngalan, edad, address, contact number, grade o kon year level, kag eskwelahan sa di naka-enroll. Isaysay ang imo istorya. Hindi ang istorya sa iba na imo istorya mo isaysay mo, no? Ipaathag dire kung nga ang deserving ka nga makabaton sang cellphone o kon tablet, no? Istorya mo nga muna kinang pwede nga ikaw ang dapat. Ang istorya dapat nga nasulat sa Word document. May ara na sa Word document no? Paano pilion ang mga daog? Mapili ang Action Radio sa tag-5 ka finalist sa kada educational level, 5 sa elementary, 5 sa secondary, kag 5 sa tertiary level. Ang ining mga istorya pabasahon sa programa nga This Is My Life ni Action Wilma, no? 3 ka mga benepisyaryo sa kada educational level, 3 sa elementary, 3 sa secondary, kag 3 sa tertiary, makabaton sa cellphone o kung tablet. Ang iban nga finalist nga napili, magabaton sang 500 pesos nga load. Personal nga idulong sa Action Radio Bacolod ang padya sa tagdaog, hindi na mo kinahanglan magkadto dire, ha? Saan o makapadala sang entry? Sugod na. Halin kahapon nga adlaw, pwede na. Tubtub October 19. Isa ka semana nga padala na entry ni. Saan o may buluan ng daog? I-anunsyo ini sa October 26. Ang mga tagdaog ay palayag sa programa sa Action Radio Bacolod kang mabasahan man sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Panumdum lang ang mga empleyado kapamilya sa tubtub sa 3rd degree of consanguinity, no? Ang hindi pwede mag-intra sa inyong programa, so in Action Doral, hindi ka pwede ka-intra. Kung tali pa round ko si Renz, kaya masubo mo ng iyang istorya mo nga para makabil sa cellphone. Galing ka hindi pwede. Hindi pwede. Kasi lingkod tane, imuha ko ng istorya ka subo-subo. Madaog ko ni tane. Galing hindi pwede, gali. Kahit tiyari ko di sa Action Radio, no? Yes. Hindi pwede. Sige.
So, kunin nyo na. Tinguhain nyo sa mga, especially sa mga wala sang cellphone o kun laptop, ako na tablet, para sa ila sini nga online classes. Karon may announce magid kita nga isa ka programa para naman iya sa iba naton nga mga listeners, no? May mga papremyo kita nga ihatag. Karon i-announce natin na Action Dorel. Oh yes, Action Boy. Sige. Ang stop pa rin. Ang asalain Ireland na siya. Sige. Good morning, Action Boy. Sige pa dahil tag-greet sa aton mga ka-action. I don't know, din ka nag-stop ginaman. Dari kay ako na, kay Vanessa Mayo na Ang True That, ang balya. True that. Okay, Ito nga balak-balakay na nga, hindi man sadyang ang panggapon. Yeah. Kaya JR Pabalinas Panagiton, good morning, Action Boy. And Idodoro watching from Eroreco. Coffee time. God bless you all. May lang pagpanga Pedra, sir. Vistar Dance, good morning. Tamyo na lang ko na asawa, Action Boy. Kag mga bata, si Cheza, Matmat, Chezil. Kag ang baby Zan. Salamat. From Hinubaan, Action Boy. Ang parang ang puok to na sinubaan. Hinubaan to gali. Okay, sige, sir. Salamat. Lilian Bermudez, good morning dira sa imo. Okay, ara siya. Ems Aboso. Kaya Gary Chauz, good morning. Romulo Lamag, Palihog Lawaga, ang number sang SAP. Monitor kami di tangob. Karon lawagon ta karon okay. ha. Ang number karon lawagon ta sa ining SAP nga ginasiling nimo ha. Lawagon ta na karon. On air para both tanan may makabati. mga basta ka on air makabati, no? Yes, Facebook kag sa radyo. Kay Julius Ayungon, mayong aga mga ka-aksyon, nagapamati kami live diri upod sa Family Iligan diri sa Hacienda Canlaon 1, La Castellana. Si Dennis first quarter pa lang nagbayad na. Very good kay wala ka utang. Kay Joseph Pacifico, good morning Action Radio, watching live from Mayor's Office, San Enrique, Connection Boy. Mayroon ka pagpamati sa Mayor's Office, San Enrique. Oy, kasi manwa ni Dennis. GSW ang pagbabalik. Yes, solid. Na may isa nga nadugang sila ni Patusin, no? Isa naman ka superstar nagdugang sa Golden State, I think, no? Basi si Atito po. Si Kwan, I think. Si Kwan Bla, si ining Buraguson Bla. Si Harden. James Harden. James, no? Diba? James Harden. Ara siya daw nag-GSW siya. Sabay pa. Kaya Jerwin Otero, good morning, Action na boy. Ka-Action Doll, tamiyo ko lang pamilya Otero, sang Valladolid, kag La Carlota. Pamilya Tenerife, sang Valladolid. Thank you, Gid. Watching live from Bulacan. Yes. Kaya Vistar Dance, nice hair, Action Dorel. Thank you. Baker ngayon, ano naman? Bakit ngayon ka lang? Ay, isang bakit kayo. Baker, patari ang bako. Oo. Sige, thank you, good sir. Kaya Enrique Kanya, good morning, Action Boy and Action Door, watching from Hinubahan. Hi, May Miranda. Sige. Morning. Okay. Sige, later naman ang iba. Ay, iban, karon naman ha, kaang sa SAP, karon ta na i-announce ha, ang parambalaan ninyo ang aton nga mechanics, no? Sa aton, may SAP man ang baka Action Radio, may 4-piece kita, may SAP pa. Yes, ibang level, gidang Action Radio. Kag sa aton naman pagpapakod pagid sa aton lawas, batok. Laksom. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 7:38, detalye na sa mga balita nasyonal. Gintawag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga peke ang pagpili sa kay Marinduque Representative Lord Alan Velasco bilang bagong speaker
matapos ang ginaligar illegal nga proceedings nga ginhimo sa guwasang batasang pambansa agud punggan ang budget deliberations sa ginaduso nga national budget para sa 2021. Ginhimo ni Cayetano ang pahayag matapos nga gin-elect sang 186 ka mamalida si Velasco bilang bagong speaker kag ginbasihan amo ang kasugtan nila nga term sharing sa 2019. Suno kay Cayetano, tuyo lamang sang kampo ni Velasco amo ang magpanggamo kag pareho lang ginbasura sang maini ang konstitusyon. Ginklaro ni House Secretary General Jose Luis Montales nga wala sang session sa Kamara sa kahapon nga adlaw Lunes sa piyak sang panawagan sang 187 ka mamalidha nga deklaran nga bakante ang posisyon sa pagka-House Speaker kag i-elect si Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Ginhimo ni Montales ang pahayag bilang sa Batman sa delegasyon ni ginutod sa power o kanang power kag internet connectivity sa House Plenary Hall bagod sa ginantisipar nga session agud i-elect si Velasco. Suli kay Montales hungod nga ginpatay ang kuryente sa Plenary Hall tuod wala sang session subong man ang internet connection nga ginanghatag sa iban nga opisina nga nagapabilin nga bukas. Dugang pa ni Montales ang session suspendido kag maga-resume 3:00 ang hapon subong adlaw Martes bilang pagsunod sa panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Kamara magapatigal sa special session para ma-resume ang deliberasyon sa 2021 nga pondo. Ang supporters ni Velasco nagtipon sa syudad sa Quezon matapos ginpanawagan ang manifesto para mag-assemble kag i-elect si Velasco bilang House Speaker. Nagpagwa pa naman sang manifesto ang kampo ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga nagasuporta sa iya. Ang manifesto ang inaligar permado sang 200 ka mga kongresista. Si Marinduque Representative Lord Alan Velasco pili bilang bagong House Speaker ang may 186 nga boto para magpungko sa mga posisyon. Ang Kongreso ang may 299 ka mga miyembro. Nasaad sa manifesto nga ginapabutyag sa mga kongresista ang latuyo nga hatagan sa pagtamod ang panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso nga mapadasig ang pagpasar sang 2021 national budget. Nanawagan ang mga nagpirma sa manifesto kay Velasco nga respetuhon ang panawagan sa mga kongresista nga tugutan si Cayetano sa iyang liderato bilang House Speaker. Makita sa manifesto nga ang pirma ang present man kay nagboto pabor sa pagpili kay Velasco bilang House Speaker. Natala na nga sertipikahan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang urgent ang hagna nga nagahatag sa iya sang anti-red tape emergency powers sa panahon subong sa COVID-19 pandemic. Sa hearing, may angot sa 2021 nga budget sa Office of the President, komitibo sa Executive Secretary Salvador Medialdea nga ang hagna masertipikahan nga urgent. Ginatumod ni Medialdea ang Senate bill nga tuyo maghatag kay Duterte sa emergency power agod nga tapusan ng red tape kag panubuon ang mga transaksyon sa gobyerno. Wala nagsugot ang National Interagency Task Force nga halugan ang outbound travel restrictions para sa mga Pinoy karon nga may COVID-19 pandemic. Inituhay naman sa unang nga palayag sa isa ka opisyal. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala pa sang kasugdanan kag wala man ini nakahibalo kung diin nagalin ang impormasyon. Una ang palayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, Vice Chairman sang IATF, naging kasugdan sang task force ang mas relax nga outbound travel restrictions sa mga Pinoy nga luyag makaupod ang ilang mga foreigner nga partner. Ginklaro ni Roque nga ang paghalug sa mga travel restrictions ang padayon ni natalakay sang Technical Working Group. Suno kay Roque, ang outbound travel ang limitado lamang sa essential travel kay nagpabilin sa gihapon nga sirado ang pungsod sa mga turista. Lusot na sa second reading sa Senado ang hagna nga nagadeklara sang child marriage nga illegal sa Pilipinas. Base sa Senate Bill No. 1373, ang child marriage ang pagpakasal sa isa o kung duha ka tawo nga nagaedad sa 18 anyos pa ilalom. Papanaugan naman sang kapin 40,000 pesos nga penalidad ang sino-man nga mag-facilitate sang child marriage. Kapin 50,000 pesos naman ang penalidad sa mga perpetrator, step-parent o guardian sa minor de edad. May penalidad man ang mga officiate sa child marriage. Nasaad sa ginaduso nga hagna nga tanan nga child marriage ang makabig nga void kag hindi na kinahanglan ang annulment. Action Radio Philippines Standard Time, 7:43. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo,
bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Protection, shield that soap, shield that soap. 24 hours in germ protection, shield that soap, shield that soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. At isa ako ka-estudyante. Okay. So din naman. Okay, si Aubrey Guto. Nakatapos sa sulat, padala sa letter. Hindi ba ipadala sa Facebook page natin, as official page natin? Sa no? Action Radio. Dapat naka-word Naka-word document. siya, Aubrey. Naka-word na siyang imong nga letter o kung sulat o kung istorya, no? Ipadala mo lang sa sa aton nga ganina sa Ipadala mo istorya sa official Facebook page sa Action Radio. Dala ka, una na i-like mo anay kay follow ang official page, Facebook page naton. Kag i-share ang post, no? Tapos ipadala mo yung istorya sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod, ha? Dapat na like yung Action Boy, kag like mo, na-share Nay. ang post. I-public ya pag-share yung Action Boy. Kaya gina-check na naton. Kung magpadala siya sulat, tapos gina-check tayo timeline. Kung na-share niya dito, ti makita na. Kung naka-public, makita. So, dapat naka-public yung So, i-like, i-follow, kag i-share. Yes. Na? Kag ipadala mo sa mo na nga Facebook page na mo ipadala, ilakip ang imong nga picture, litrato, kabutangan sang subject nga ARB for Peace. Okay? Atag na Arlene? Aubrey? Sige. Capital letter, Action Boy. Basta May open kag close open kag close quotation. Ugta si JM sa kaya kon may kulaga. Open kag close quotation. Yes. Tapos, big letter, capital letter A, R, B, tapos ang peace, 4, number 4, isa kada ko nga letter nga P, tapos apostrophe S. Okay. Siya, Action Boy. Okay na, Aubrey? Sige. Sige. Dion Nagayo. Michael John Season, congrats kayo sa Lakers Nation na gisobran energy si Lebron, pero manggapon performance ni Lebron. Si Rondo, grabe man, no? Great ko lang, Herrick Mirasol sa Maragay Moonwalk. Marilo Travilla Catinoy. Alex Montesa. Natamaya pariente kuno Ramirez Tejado family sa Barangay Granada. Gamonitor siya sa Takuling, kaupod sa mga kutsera sang tribo Bunot Sunrise. Ay, grabe, no? Rose Timbrevilla from Hinubaan. Henaro Vidal, good morning, man. Kay Doc Oscar Bintinganan, kuno Brian Araneta sa Florida. Stay safe dira sa inyo. Sige. Okay? Standby, kaya nga aton nga SAP may announcement kita karon sa pagbalik naton diri sa aton nga pangalagad, no? Para naman din sa iba naton nga mga listeners nga maka-avail bisan jutay lang ayuda halin sa Action Radio Bacolod. Okay? Standby. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 7:48. Kag sa detalye na balita international, naglapaw na sa 7 milyon ang mga kaso sa coronavirus disease 2019 sa pungsod India. Hindi matapos kumpirmahon sa India Health Ministry nga may panibag-o nga 54,045 ang COVID cases sa nakaligad lamang nga 24 oras. Sa karon yara na sa 7,173,345 ang infected sa virus sa mga pungsod. Samtang naglabot naman sa 710 ang panibag nga nagkalamatay sa deadly virus kay official death toll sa India ang yara na sa 109,894. Sa aton balita sa patag sang pagnegosyo, magabalik lamang ang gross domestic product sang Pilipinas sa pre-pandemic level sa 2022 pa. Nga mas malawag ini nga panahon ikumpara sa iya sini nga mga kaingod, samtang ang COVID-19 pabilin gyapon nga daw wala matapna kang external factors amo nagapabugat karon sang recovery prospects sang ekonomiya sang Pilipinas. Ginpahayag sang World Bank Senior Economist for East Asia and Pacific nga si Ergis Islamaj nga ang mataas nga COVID-19 infection sa Pilipinas kay Indonesia. Apang sunod kay Islamaj, ang GDP sa Indonesia magabalik ini sa level antes pang COVID sa ini mabalik sa 2021, samtang isa pa ka tuig iya makaligad sini kag makabalik ang Pilipinas. Sa pamangkot kung nga adwa gid ka tuig ang kinahanglan, ginhambal ni Islamaj nga ang Pilipinas wala makatigayon nga makontrol ang ini nga balatian kag nagabalik-balik sa ginatawagan natong istrikto nga mga lockdowns kag reopenings. Sa aton nga foreign currency exchange rate, the US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 52 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 6 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 35 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, nagpakita sa nga do ka tawag di ka action boy, pahiwatig. Ano ba yung pahiwatig sa Patimaan patimaan. Si Megastar. Nagpabati-bati Megastar Sharon Cuneta action boy kahambal ya, I'm tired. So why bando lang sa tani no? Oy sa ka-retire raw? Wala pa nga, abi mo naka-retire na siya, how? Abi ko naka-retire na siya. Abi mo lang na action boy. Pero ang matuod, wala pa. Ay ba niya ga-retire but not tired? Oh, yes. Siya tired na siya, wala siya ka-retire. Oo. Tiyan mo na guro action boy nga. 54 na siya mo. Siya? Oo. Sobra na guro 54, grabe. Di mo kami pati siya ya. Nga house. Sobra na guro. Pinagulang sa inyo doon. Mula na kami. Okay. Mula kami nga 42. 42. Sana, mabugi na sobra. Tapos ginpuinan Hindi yan maamo na kami. Ginpuinan mo 10 years. Isa ka dekada. Tsakto, ang decade. Di ba 10 years? So, mo na action boy. Ba siguro, ha? Wala pa maislan. Wala pa maislan. Umo pa na gyapon. Nagapabilin sa gyapon nga decade. Hindi ang siya 10 century. Kay 100 na yung century mo. This same. Yes. Kay ay sang ano gali sa last year action boy. Doon ay may gali semi-retirement. Kamuta action boy last year kuno ya do plano yan ako ng semi-retirement action boy. Subong ba siguro. Kay feeling ko guro tuga man blas ang pandemic action boy. Ginaano yung semi-retirement guro na mga ma-invite ka lang sa mga show kadali, naman sa show kadali tapos wala naman amo na guro na. Semi-retirement. Bisan pa magyapon mag-return sa action boy. Feeling ko makita mo man siya gyapon nga pero 'di ba? Ara nagyapon niya si Sharon, Megastar. Sharon Cuneta. Kay kablo ka, ha? Basta maglagan si Nadora, bla. Ikaw 42 years niya na sa service. Imagine bala? Imagine Edad nyo lang ito kaginambal mo. Diba? So, 42 years na siya galing. Lawig naman. Nga wala ka nagsabay sa Yahaw. Sa pagka-artista. Why na kay baloka ng newscaster ko yan. Very good. Pila ka naka-years subong sa news, bilang newscaster. Damama mo na. Pila pa lang edad mo, 10 years old ka ba ito or what? Sige, balita sa sports. Ginahalad sang Los Angeles Lakers sa nagtaliwan ng basketball icon nga si Kobe Bryant ay pagkampiyon sa NBA Finals. Madumduman, nakibot ang bilog kalibutan sa gulping pagtaliwan ni Bryant.
Ang anak sining si Gianna, kag pito ka iban pa sang naghugpaan sang nasakyan nila yung helicopter dito sa California sa itong bulan sang Enero. Sunod kay Anthony Davis, nakaibalo sila nga proud si Kobe. Bisan ang byuda sining si Vanessa kag ang bilog nga organisasyon sa ila sining nga pagdaog. Matapos ang pagdaog, tilipon sa kalye ang mga fans nga ginasinggitan ang ngalan ni Kobe bilang pag-upod sa pagdaog sang Lakers. Kaangot diri, ginako naman ni team president Jenny Bass nga nasubuan sila bangod wala na nakita pa ni Bryant ang pagkuha sang team sang kampeonato pagkaligad sang isa ka dekada o kung 10 years. So, siling ni Bass nga ini nga tropeyo magaserbi nga panundom sa ila nga kung mag-ulupod lamang sila magpati sa kada isa kag isa, magsalig sa isa kag isa, may mga maayo nga bagay nga mahimo matabo. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes. Kagsatan yung mga ka-action. Good morning! Yes, mayong agagid mga ka-action. And Happy Tuesday. Happy sa mga Tuesday. Nagapapati naman sa radyo. Kasi nag-Happy Tuesday mo sa Facebook Live. Okay. So, Sige, subong. subong sa radyo na. Sige, go na sa Sige, kaya tagatan na isang ini nga aton ba lang SAP sa ARB, hindi niya SAP nga sa ano ganito SAP gani? Social Amelioration Program. Ang aton niya, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yes. Sulit ang papremyo SAP sa Aksyon Radyo Bacolod. Gusto mo lang makabaton sang 500 pesos nga cash? Ikaw, sabat na yun, gusto mo ba makabaton sang 500 pesos na cash? Yes. Gusto mo ba makabaton sang ayuda, sininga Bermans? Yes. Base ikaw na ang isa sa mga nagaog sang 500 pesos nga cash kada adlaw. Yes. Pero hindi ka pwede. Hindi ka pwede. Tagsabat ka lang. Ang Aksyon Radyo Bacolod, adlaw-adlaw magapanagtag sang SAP. Amo ni aton nga sulit ang papremyo sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino makaentra? Tanan nga mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Ilabi na ang mga maukod nga tagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod paagi sa Transistor Radio. Yes. Hindi lang sa Facebook, ang Transistor Radio gidya. No, kay dra kita mabase. Paano makaentra? Sugod buwas Oktubre 14, magabato ng Aksyon Radyo Bacolod sa mga entries paagi sa text, okay? So are tandaanan niyo ang text number, ang cellphone number nga i-text ninyo. 0963-219-8066. Liwat ang atong cellphone number 0963-219-8066. Nanong i-text nimo? Text mo ang imong ngalan, edad, address kag contact number. Okay? Ang ngalan, edad, address, contact number among nakapos. Kumpleto ng detalye para nga ma-validate ang imong entry. Adlaw-adlaw magpamati lang sa mga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Paano makaibaluan ang tagdaog? Sa kada adlaw, ining i-submit sa aton nga entries, i-raffle ini on air sa Aksyon Radyo Bacolod. So siguraduhon mo gid nga nagamonitor ka sa Aksyon Radyo Bacolod, i-raffle ni sa adlaw-adlaw. Hibaluon ang programa, kabalo ka sang programa sa oras sang pagtawag, kakilalahon man ang anchor o kon reporter sa Aksyon Radyo Bacolod. Kung hindi makasabat, kung tawagan ka, way kakasabat, 3 na ka ring way kakasabat, canceled. Ngita iban. Ngita iban, mabunot liwat ang Aksyon Radyo Bacolod, sang panibag o nga tagdaog. Okay? Yes. So, pagsabat nimo, simple lang. Pagtawag sa imo, winner ka na. Basta makilala mo kung sinong anchor dira, sino ang sinong gapungko, sino purebe ako subong nanawag sa imo tawagan ka. Kilalahon mo kung sinong gapungko dire. Anong title sa programa? Anong title sa mayara pag title aw? Mas mayo pag ide, dumagan ta. Sige. Di ba? Oo, mo na kinahanglan mabala among title sa program. Kung abiso mo kami manawag sa imo, kundi sabat ka na din. Anong title sa among program? Aksyon Balita Morning Edition. Sino ang anchors? Boy Duran, Action Boy Duran, Action Dorel Cabato. Correct? Okay na dayon. Okay na, 500. 500. Amo na kasimple. Action Boy. So, hindi ka na magkadto sa estasyon para mag-claim sa imo nga premyo. Ipadala na muna sa remittance center dito na kwaon. Mabalon na ka muna mon kundi nga remittance center. Para hindi na ta mag-contact social. Yung normal ni nga paghatag sa premyo na. Maklaim ang premyo, isa kadlaw matapos malawagan kaya makumpirmar ang imong entry. So kung mo na nawag, boss, pwede mo na makuha. Padala na sa imo boss, no? Yes.
So, saan o magasugod ang raffle? Magasugod kita paragtag sa Action Radio Bacolod, ayuda sa Action Radio Bacolod sa Oktubre 19. Lunes kadlaw, sugod na kita. So, subong pwede na kamo kapadala ha? Sa inyo ka mga entries. Sa solito nato ng number, 0963-219-8066. Okay? So, go! Go! Fairness, tawagan ka lang 500 ka na dayon. Simple lang, i-type mo, i-text mo lang tayo mga ngalan, address, edad, kag contact number. Amo lang ginakasimple. Tapos gabuton ka, kung magabutan ka, tawagan. Sugod buwas. Buwas ka mo ma-text, hindi subong ha. Buwas ka mo ma-text. Oo. Buwas, sige. Buwas ka mo ma-text. Kung subong ka mo ma-text ya, textmate lang ka mo na next Dorel. Wow. Yawan, yun yung panulat, no? So, ako buwas ka mo... Abi ko, ako nagaling in charge. Huwag kabalo. So, amo na siya mga ka-action. Okay. In fairness, pag tawag si mo, automatic 500 na. Basta kabalo ka lang sa programa. Kami pa naman nawag. Kami manawag, tawagan ka namon, ari number mo Send de. ka lang ito sa imo nga. Tawagan ka namon. Mangkuton ka lang namon kung ano na yung programa imo ginapapatian kag sino ang anchor, sino ang gapungko. So, muna subong adlaw, gaan sila na chance nga kilalahon ang mga anchors kaya ngalan sa program, Action Boy. Sige. Kaya para tumataginting na 500 pesos. Correct. Dako na yawa Hindi ka na, pa Action magkadto, Boy. hindi ka pa mapliti, kadto diya padala sa imo ya. Padala na yan. Kung ari lang sa Bacolod, idulong na yan. Lapit ra na. Hindi remittance center lang tayo. Remittance ang gilyan. Remittance kay galikaw kita sang contact mo. Okay, sige. Personal contact. Sige. Okay, buwas na lang atong balita special mga ka-action. Okay, buwas na lang, ano? Standby na kita sa Action Hotline with Action Brian Morden. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boyd Ran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio!